Syudad sang Bacolod ginapakabay ang mga business owners nga tagan sang 1-month gratuity pay ang mga empleyado. Ining balita nga atong gintutuka. Apisar sa nagaluntad nga General Community Quarantine sa Bacolod City, 24 oras sa gihapon na operasyon sang ini nga convenience store. Apisar sa kahangawa nga dala sang COVID-19, padayon pagserbisyo sa mga empleyado. Ang ila ginapaabot, pinansyal nga suporta gikan sa ila kompanya. Kabaylo sang serbisyo sa tiyempo nga ang ila nakabuhi ang ginabutang sa ital-ital. Wait a minute mo kaya mo na mo. Ano na tayo, along-along lang tayo subong tapos observe lang. Wala di mahubog subong no? Wala may kapahubog? Why, hadlock na sila. Tapos kung may araming itiban nga mga tiga, gidya bla ulo. Di ginapa, ginapa-go gidya sila. Tapos, ate kung isa, kung di ka mo pati sa akon, ate ginapa-pick up ko sila sa mga, pulis. Doon kaniwang sa imo, anong vitamins mo? Kung ano na sir. Sa Executive Advisory 2A nga ginpirmahan ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia, ginapangabay sini ang mga establishment owner nga maghatag sang 1-month gratuity pay sa mga empleyado, magluwas pa sa sweldo kag 13th month pay. Pero paglaro sa syudad, yara na sa employer ang paghatag sini. Magluwas sa cash, mahimo man nga pagkaon, bulong, health supplement o kung may kaangay nga monetary value ang mahimo ihatag sa mga empleyado. Kadaman sa mga kompanya sa syudad ang nag-operate pinagi sa skeletal workforce. Parehos na lang kay Red nga wala makatabok sa Iloilo. Gani isa mahimata na lang sa Bacolod City nagtinir agud mag-work from home. So mga kapuso, amo ni ang ginatawag nga work from home nga duty. Kag amo ni ang pinaka-safe nga obrahon subong nga panahon. Kag actually gamitin kami upod sang akon nga Panay and Visayas team. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.